Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Expansion project para mas mapasanyog ang mga pasilidad sa Bacolod-Silay Airport ang ipaagi sa public-private partnership. Ginsiling ni anay Congressman kag karon sa Director General Francisco Benitez nga hasta karon nagapadayon ang upgrading project agud makaayo kag mapasanyog ang pasilidad sa Bacolod-Silay Airport. Kabahin sa ginadiyon sa karon, ang expansion project agud mas mapalaparan kag mapalaba ang masobra 2,000 meters nga runway. Ginsiling naman ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nakansel sadto ang mga nauna nga unsolicited proposal para sa airport expansion paagi sa public-private partnership. Pero karon, may panibago na nga proponent nga handa magpatuman sang proyekto upod sa Department of Transportation. Nagliligad pa nga administrasyon sang ginduso sa Bacolod LGU ang expansion project sa airport agud nga makabaton ini sa mga international flights. But wala kagiho. So I think the OTR is set to cancel the regional proponent status and accept new proposals. And as of now, I know may isa nga nag-propose for the Bacolod-Silay Airport upgrading and improvement. Last Congress, may araman mo. It took forever for them to decide. Dayon wala man tulad na yun. So, hopefully, it doesn't last as long as the last one. Mag-PPP, hindi necessarily na ma-privatize siya. Not necessarily. That really is up to the OTR.